Abogado sang nakaluwas nga si Jevron Paruhinog sa shooting incident sa estansya Iloilo, nagapati nga konektado sa gambling operation ang natabo nga krimen. Dala panindugan nga wala sang kahilabtanan ng iya kliyente. Samtang autopsy result sa bangkay ni Floyd Fernandez ginpagwa na. Si John Sala nakatutok. Nagpanindugan ng abogado sa nag-iisahanon nga nakasalabar sa pagpaniro sa banwa sa instansya Iloilo nga si Jevron Paruhinog nga inosente ang iya kliyente. Kag wala inisang kahilabtanan sa pagtiro sa iya tatlo ka mga abyan nga sa JP Bosque, Mark Libaw kag Floyd Fernandez sa Barangay Villa Panian. Suno kay Attorney Hector Chudosio, si Paruhinog ang makabulig nga masulbar ang kaso bangod nakita niya mismo ang mga sospek. Santo sa nakuha ang impormasyon nagapakita lang kuno suno kay Chudosio nga imposible ang spekulasyon nga ang iya kliyente ang sa likod sang krimen. Mga ibang na tao ang nagpamatay sa itong kaugdanan niya. Hindi pwede nga siya because nga tatlo kabilog ang napatay at the same time siya ang drive sa salakyan. So, sa pinaka probably within this week or the following week, ma-file na kaso ang Philippine National Police kag si Jevron will be isa siya sa mga main witnesses. Dugang pa ni Attorney Chudosio nga may isa ka sindikato sa 5th Distrito nga imbulbado sa krimen. More or less, ang akong analysis na connected sa gambling operation. So whether ang gambling operation konektado sa wedding or konektado sa isabong, there is either way, pero it's a gambling syndicate. Hindi pa mahingadlan ni Attorney Chudosio ang mga personalidad nga sa likod sa sindikato. Apang nagpasalig ini nga wala sang koneksyon sa mga ini si Jevron. Dugang pa sini ang kwarta nga nagabalo sa masobra 5 million pesos nga yara sa sulod sang salakyan ang ginpahulam ni Jevron Paruhinog sa isa sa mga biktima agud ibayad sa wala paginhingadlan nga persona. Hindi magminos sa 5 million pag connected din na sa operations ng isabong. Ang feeling sa mga killers is or sa mastermind na nag-delay na ang pagbayad sila pag most likely base in tagaan deadline pag wala ma-comply ang deadline. So that was the solution. Samtang opisyal naman niya ginpagwang autopsy report ni Floyd Fernandez. Santo sa resulta may 6 kaigo sang bala kag may na-recover nga 2 kaslag sa lawas ni Fernandez. May 2 siya kaigo malapit sa wala nga ilok, isa sa tiyan, tuo nga parte sa dughan, wala nga hita, kag luko-lukoan. May kibyas man siya sa tuo nga parte sang tiyan. Upuod kay si Dito Rinduque, John Sala, One Western Visayas.